Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-23 ng petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining Udto, welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Dalon ta dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag kalakip man sa aton sining kaiping probinsyang Negros Oriental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon kag sa isla sang Guimaras. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon sa ato sining mga kaaksyon dito sa piyak sang dagat sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa kapi sa Aklan ni Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw ta karon dugay-dugay si Aksyon Marlon Hinovia. Inimay kang tanan sa palayag ni Gob Lacson magasapol kuno sa Federasyon sang mga OFW sa Negros Occidental angot sa sitwasyon sa mga Negrense sa nagluntad nga krisis dito sa Ukraine kag Russia mga kaaksyon. Ambot kung pila ka taga Negrense to kung mayara gid man pero ti sigurado nga may Pinoy dito sa area. Kag mga mayoriya sa mga Negros public officials magaperma sang manifest of support sa BBM Sara. Balukang BBM kag Sara ari diri sa syudad sang Bacolod kag may hiwaton nga isa ka proclamation rally or rally karon sa gabi or 5:30 sang hapon, no? Pero may caravan from Silay to Bacolod 3:30 sining hapon sa mga supporters kag mga kandidato man under sa BBM Sara mga kaaksyon. Kalakip man nga dalon karon dugay-dugay ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Bacolod EOC ginalikawan ng posible bag-ong surge sang COVID-19 cases kasunod sang pag-classify sang DOH-6 nga alert level 1 sa syudad. Kayang daw
ang Manila gani kag pila ka porsyon sang NCR to daw alert level 1 na naman ini sila sa COVID-19. Lantahon ta diya diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag balita sa BCPO gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa karon nga gay sa kabangkay na sapuan sa Barangay Banago. Pero ginalantaw nga posible wala sang foul play kag ginatake lang sang iya sining nga balatian. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Alvin Graba, lone survivor sa ambush sa Barangay Palampas, siyudad sang San Carlos, na istorya na sang mga kapulisan. Sa balita naman sa special assignments, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon, 20,000 kabag sang bugas para sa dugang buffer stocking sang NFA Negros Occidental kag Bacolod gin-request na sa bahin sang regional office. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, pamilya Balora, nagapanindugan wala sang basihan ang pagdakop sa anak bayan organize nga si Hardin Balora. Kay daw nagapangatubang ini sang kaso, tapos may mga firearms patong na recover. Sabton lang ni Guro sa korte sang ining si Hardin Balora mga kaaksyon. Sa balita naman sa sunod sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Goti, binimay kang tanan sa palayag ni Police Colonel Heljan Dispe. Ginklaro ang mga armas nga nadala sa Comelec gun ban. Sa balita naman sa Calatrava, kag First District sa ngaton sininga probinsya in charge sa Resbakuna Kids nagaparawagan sa ginikanan nga may edad 5 to 11 years old nga magpabakuna na. Daw jutay gito guro sa ila to. Sa balita naman sa ika-3 distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, San Carlos City o sa Silay City PNP, may arasang bagong Deputy Chief of Police. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, mga alkalde sang Metro Manila nagapanawagan nga i-downgrade sa alert level 1 ang National Capital Region sa bulan sang Marso. Remittances ang OFWs or mga overseas Filipino naglabot na sa kapin $35 bilyones sadtong tuig 2021. Nag-facial din na kinanglan sa eleksyon suno sa Commission on Election. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page sa aton sining Aksyon BBB program. I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Tapos ipadalang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tara karon dugay-dugay diri sa aton sining pangalagan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligin lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, Pebrero 23, tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 28, liwat 9 and 28. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Chef is brought to you by Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Namyaw tanay sa mga kaksyonta, may lang pamati sa kay Miss Maricel Yorpo, no? And Percy Ortiz Tiayon, Christine Minies Villalobos, Ray Flores Baryoga, and Novi Magapan, sa kay Rochelle Folenso Susana, Rofi Libran, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? May lang monitora. And Michelle Ogang Barutag, may lang pamati, Michelle Ogang Barutag, and Christy, may lang pamati, Christy, and Arnel po Disamparado, Olmiha Mered, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Freddy Porras, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Eprek Mandioya, Novi Magapan, Nida Villiote Olarte, then si Cyrene Santillas Pines, no? Kag Totodar Aguirre, no? May lang monitor, Mama Jeanette, may lang pamati man. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati kay Reniel Sigonla Lioterio, no? Miss Reniel Sigonla Lioterio. And Freddy Porras, Nida Bilyote Olarte, may lang pamati, no? Percy Ortiz Tiayon, thank you gid. Mr. Milili Oligo, salamat gid, no? And sa kay Lunila Tarosan sa corner Gatoslao San Sebastian, and Olmiha Mered, may lang pamati dra sa Barangay Alicante, Ibi Magalona, kagrit lang pamilyaya si Kyla, May, Laika, kag Mama Janes, kag Janelo, no? Or Jamilo. Okay, sa kay Miss Marcel Yorpo, may lang pamati listening from Kawayan, Negros Occidental. Salamat gid Miss Maricel Yorpo. And daligid lang ha. Tomas Bronyola, salamat gid. Novi Magapan sa Barangay Pandanon, DSB. Elizabeth Gamala, salamat gid. And sa kay Jinky Dialagdon, may lang pamati, Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, may lang monitor. Ayos. Sige, si Ray Flores Baryoga, gatamyaw lang kuno sa Barangay Pandanon, DSB. Thank you gid. Sugar Spices Albahan, ibi, may lang pamati. Salamat gid. Taga Quadrips dra, may lang monitor. Thank you, Sugar Spices Alba Honeybee. Thank you. And sa kay Miss Michelle Ogang Barutag from Kabakungan, no? Sitio Kambugnay, Kabakungan, La Castellana. Michelle Ogang Barutag, no? Elvira Hilogo from Charito Heights. Atiya Kim Iriman, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaksona, standbyan ay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madami Bulig sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 sa nga tunoras, karon dugay-dugay mangin kaupod ta si former Senator Alan Peter Cayetano diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon, no? Aksyon Alvin Graba, standby noy sa balita mo dira sa patrol, no? Kay kwaon ta dira dugay-dugay. Live extension coffee mix anay Pressure na tayo, pressure! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon ini may kang tanan sa pamilya Balora tung gidakop lang ginaligar membro sang New People's Army pero ti anak bayan ini sang organizer si Harlin Balora bla ti nagapanindugan ang pamilya nga wala gid basihan ang pagdakop sa anak bayan organizer nga si Harlin Balora.
Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex nagapati si An Balora amuni ang manghod sa anak bayan spokesperson kag anak bayan organizer nga si Harlin Balora nga illegal ang pag-aresto sa iya sini nga magulang tinalikdan nga Sabado dito sa sitio Montara, Barangay Kamangkamang, Banwasang Isabela. Sunod rin kay An Aksyon Rex, ining si Harlin Balora nga taga Banwasang Murcia but temporaryo nga nag-atener diri sa may area sa Libertad kag nagpadulong gid lamang dito sa sitio Montara sa tuyo nga makuha lang kuntani sa mga listahan kag mga pangalan sa mga affected sa Bagyo Odette agud matagaan man sang ayuda gikan man sa ila sining party list o kung sa anak bayan nawadog ang pagida diri ni Anan nga wala man sang basihan kag ining ginaligar nga pag-aresto sa iya sining magulang bangod wala sang search o kun warrant of arrest kag ang search warrant nga ginserbi sa mga kapulisan batok sa iya sining magulang. Kahapon personal sining ginbisita si ni An Abi ang iya magulang kag ginpasikto gid bala kung may iya gining mga armas nga nakuha sa iya Action Rex. You may remember nakuha sa iya ang isa ka unit sang 9mm, isa ka unit sang KG9 nga may magazine kag ining explosive bala Action Rex. And sunod sa iya nga ginpanginwala ini ni Harlin rason nga nagapatiban ang pamilya Balora kag ang mga miyembro man sang anak bayan nga isa lamang ini prompt up charges o kun planted evidence gikan sa mga kapulisan. Ina aligasyon lang nila Action Rex. Damo i-planted o sigid kag ano to gani? 9mm. Oo, kag granada. Pwede lang to plantidan 38 siguro kung planted gid man eh. Gani man. Kasi niya gani kita mo man ang lawas ang akong magulang sir. Pero tingko na mo lang panindogan nila respetuhon tay na. Yes, Action Rex. Ang muna ginarespeto taman ang pahayag man sa pamilya kag miyembro Pero ano man. sa gani sang dinatungakon nga items di ano sa gani sang grupo ni? Spokesperson ni siya sa anak bayan Action Rex and at the same time organizer, community organizer sa idalong gihapon sang anak bayan. Ari ang pahayag ni An Valora. Bali, sa inisyal nga pag-istorya, wala may ginpresentar nga mga papeles, mga warrant ang operating team, ang combined force ang military, sang kag sang SAF. Wala sila may ginpresent nga warrant of arrest or search warrant sa mga panimalay mismo. Si Harlin Balora, persahan nga gindakop sang mga operation team. Nga wala malang ginpresentar nga dokumento. Hindi klaro kung sinong ilang nga target sa sina nga lugar. Kag sa tunga sang kaagahon, nag-operar sila sa area nga wala sang papeles. Kag klaro nga paglapak ina sa tawhanon nga kinamataro, di lang sa part sang akon nga utod, pero sa mga pumuluyo dito kay wala klaro ang ilang mo pag-operate dito. Nga agin operate siya. Wala gid ko may makita nga sala sa iya nga pagkadto dito kay ang iya nga purpose ang pabulig sa pumuluyo sa pag pasiguro sang relief drive tungod pa ina ang area affected sang bagyong Odette. Ato lang to siya para mag-assist sa mga beneficiaries dito sa area. So wala gid sang rason kag wala gid sang grounds ang kapulisan, ang mga military para arestuhon siya. May nakuhaan si Harlin sang armas. Ano ang reaksyon ni mo diri? Iniya haligi kaniya sa iya nga paghinakop mismo? Amo man na ang claim no sang mga military kag sang pulis nga nagdakop sa iya, pero nagapanindugan ang part sang anak bayan niya nga tanan ina planted. Kung sa imo lang mismo tan-awon ang tanan nga kaya yan na idalon, kag di siya makuha sa mga amo na nga bagay no kay papeles ang ginadala yan na iya. Naka-istorya ka mo kahapon nga daw sa pagbisita mo sa iya. Nakapangamusta ko to sa iyang kagapon pagkadto ko to sa iya. Oo, di kamusta ano niya mga bagay nga nakuha sa iya ginako niya sa imo personal kunano. Wala iya ginako kay klaro nga planted ina ang tanan nga na-recover sa iya. Action Rex amuni nga aligasyon man ni An Valora. Pero Action ti Rex. ang subject sang ila to nga search warrant daw si Kawanito magbanwa man to? Yes, Action Rex amuna ang Dalay subject. sila sa isa ka balay. Amo man ang initial Tanong information. pamangkot mo siya.
Ah, Ato to si Juanito Magbanwa. Actually, wala sa iya sang warrant to bares sino ni gani? si Harlin Balora. Why ni saya warrant to bares ang ginserbihan to si Nanta. Si Romeo. O Romeo Nanta. Si Oo. ano gani? Juanito Magbanwa. Alias ka Juanito Magbanwa. Oo, ti isang gin-search, amo ni na-recover ang mga armas ni. Correct, aksyon na Rex, no? Amo man ang mga na-recover. Di way man sang ang realidad ng gasiling, amo man ang na-recover man diri kay Ang pamangkot, kay sino mga Harlin. kaupdanan nila sa balay? Duwa lang sila? Damo man kuno to sila aksyon na Rex, Di ugaling nila kay iba? ang iban siya lang idang na timingan. Ti nagkantong iba nagsuhot sa Dalomdapog? Da base nagdalaga. Ti amo ng problema na da kay ti kung siyang nabilin sa balay, meaning nga sa iya gid man to ning mga kaso ngayon eh. Sa aksyon na Rex, and at the same time, kay sunod gani sa iya kay kagahon dagin strike. Sibdi basing katulog pa ba? Ti kung kakatulog sila kung di dakop ning iba ni. Sa aksyon na Rex, no? Di man ni So- magkasiling nga magkapalagyo gapiyong. Ani man. Ang pamangkot na da kay sino na armas. Kung Abot. hindi yan ni sino ganin ni Balora. Oo. At depende ni karon aksyon na Rex. Anyway, napafile naman ang kaso against diri kay Valora nga violations Sa ng dito ganin dakpantos Moises Padilla. Yes sir, sa kamang-kamang banwasang Isabela aksyon na Rex. Isabela, Oo. tina-file na ning kaso or File na. in-file lang? Oo, na-file na ang violations ng RA 10591. Amo ning Kay pagkupot kung sa inosente ning nadakpa nila, kaluluoy man eh. kani man. Anyway, Ano to korte na ganing ni mga recovery to? recovery 9mm action Rex. O, tinga may 9 Oo. ka, 9 9mm ka, May isa pa ka unit sa KG9 magazine. KG9 Magazine. magazine lang pero wala Oo. armas. Pero wala armas, pero may mga walang bala lang. iloy-iloy. Oo. Tapos ano pa? Tatlo ka kuan siya explosive fragmentation grenade kag subversive documents. Okay, hamakin mo na. Dako nga trabisiya ni. Kani man, anyway, na-file naman ang kaso, magadepende ini Action Rex sa batalya legal. Kung bala, anyway, amo ni mga bagay kag kaso, nga ginatubang karon ni Balora. Cristel Historia, sino niya? Niya, alias pala, Action na Rex. Alias niya. Oo, alias yan na. Ano tong alias niya? Karel? Alias Historia, Karel, ano to? oo, kag Cristel Historia? Historia. Oo. Oo. Amo na siya Action na Rex, no? Sige. So, depende niya. At least, amo lang na ang panindugang kapananawan man sa Ano ganito pamilya. mag-operate to? Ang NOCPO, kagang Special Action Force. SAF? Yes, sir. SAF. Balita gikan sa patrol, inisi aksyon, Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman kabahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Sa karon balikan to na siya sa nukpo naman nga balita. Mga kaaksyon. No? Life Extension Super Fiber. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamit. Tapos ang balita ni Akson Alvin Graba sa patrol kadtuanta si Akson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod Emergency Operation Center
ginalikawan ng posible bag-o nga surge sang COVID-19 nga kaso kasunod sa pag-classify sang DOH nga alert level 1 sa syudad. Way pamanid o ginakuno-kuno pala nga mga ma-alert level 1 kita. Pero ting tao daw ay naman gana magwa, especially nga wala unod ang bulsa mo. Anong paggawa mo? No? Ang may unod lang sa bulsa Yaring countdown sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod DOC nga proceed with caution kag dapat maghinay-hinay lamang Action Rex para malikawan ang panibagong surge sa COVID-19 cases. Ini matapos kadamlag lang ginakabig na sang DOH 6 nga Bacolod City qualified na for alert level 1. Official Action Rex, according kay Dr. Chris, ang EOC wala kaya sa may nabaton nga mga advanced information nga mo ini ang mangin masunod nga alert level status sa Bacolod City, no? Pero according siya, dapat sa gihapon nga maghalong sa pagdesisyon para hindi mabutang sa ital-ital o kung magpinagusto ang publiko na posibleng magresulta sa another surge sa COVID-19 cases. Ginehemplo din Action Rex ni Dr. Chris ang sitwasyon sa New Zealand kag iban pagid mga pungsod sa Europa nga sanggin pedalom sa alert level 1 ginkakasang face mask kag nagsaka ang ilas niya kaso butang nga dapat amo siya ang likawan o diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex ginpahayag man sang doktor nga ginatun-an nga tubtob karon sa Bacolod DOC ang consideration bala nga pag-lift sang liquor ban kag curfew o galing pero based naman sa example sang EOC ang situation Action Rex dito sa may syudad sa Iloilo sang gin-lift ang liquor ban pero nagapabilin sa gihapon ang Iloilo City sa alert level 3. Sabay naman sang face-to-face classes according sa iya mas maayo nga mas steady lang anay sa Langilan National High School kagud may aragid man sa mga additional nga public schools nga ma-include sa expanded face-to-face dapat sa mga rural areas o kung barangay di sa may syudad sa Bacolod. Action Rex. Para kay Sorongon, mas maayo nga maghinay-hinay pero nagasigila ka hapon ang ekonomiya kag madamo nga mga establishmento ang nagapabilin nga bukas sa bisan niya kita sa gihapon sa alert level 2. Aling tingog ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod EOC. We are studying that option. Yes, there's a possibility that we will be considering that as soon as alert level 1 is in place. But again, ang attitude of the mayor thing is he wants to proceed with caution. Even for example, ang ato limited face-to-face, tamat-tamat lang, hindi na pagultihon. So kaya lang ito sa Alangilan National High School. Kung mag-expand, may yapon sa Alangilan, sa mga rural areas. And then kung mag-expand ito sa city, tamat-tamat lang, hindi pagulti. Kaya base lang karoon magultihan, it might cause too much complacency. And base mag-surge naman kita, that will be another problem. Ang syudad sa Bacolod, ang syudad sa Iloilo, nag-live sila sa ilalikodan. Ang nakatabuso sa ilakaso, moderate na talaga po niya risk para magyapon sa level 3. So nga taas sila ato niya. Ano na ba, pahinanay, pero ang atong ekonomiya yan, sige ang hulag. Mga establishment ko tayo, sige abre. Pero halong kita. So halong kita, sige ano. Action Rex sa tinog ni Dr. Chris Sorongon regarding sa mga development sa COVID-19 situation diri sa mga syudad sa Bacolod. Report alin sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar mga ka-action. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sa awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art Tayhopon standby. Ang nakita tong duhang patay sa area sang Sibulan na kilala na sang mga otoridad, no? Based sa initial nga report sang kapulisan dito sa Sibulan, ang duhang nakilala nga patay mga kaaksyon sa isa lang itong lugar, no? Nakita nining duwa, nakilala ini ang mga napatay nga Sanday Jennifer Garsula, 27, taga Purok, Tuway, Barangay Canmuros, Binalbagan, Negros Occidental, no? Jennifer Garsula, 27, kagang upod sining, nakitaan man nga patay, amo si Robbie
Batalya, 31 anyos. Roby Batalya, 31 anyos, taga Hacienda Galliera, Barangay Nanunga, Banwa, Sang Hinigaran, mga kaaksyon. Taga Negros Occidental gali ni sa Sibulan pagindalang bangkay nila nga duha tigin pangwigi to ining duha gingapos ini kag may multiple stab wounds nga nakitaan sa ila sining nga lawas. Nakita ni sila sa tong Pebrero 20 bla Domingo nga adlaw sa San Antonio, Banwa, Sang Sibulan, mga kaaksyon. Suliton ta, Jennifer Garsula, 27, taga Purok Tuway, Barangay Canmuros, Binalbagan, Negros Occidental, kag Roby Batalya, 31 anyos, taga Hacienda Galleria or Galliera, Barangay Nanunga, Banwa, Sang Hinigaran. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay nano ini, isa lang ni sila ginkuha nga lugar, pero taga Binalbagan ni Canmuros kagang Nanunga, hindi ko piho kung tuparay lang ining lugar nga Canmuros sa Binalbagan kag Nanunga sa Hinigaran. No? I-check ta lang ni sa aton sining nga mga kapulisan. Kantuan ta ning balita ni Akson Art Tayhupon sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa 20,000 ka bugas o kabagsang bugas para sa dugang sining buffer stocking sang National Food Authority, Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, gin-request na sa bahin sang Regional Office. Yaring kaundan sang report ni Akson Art Tayhupon. Akson Art. Aprobado Akson Rex ang NFA Regional Office ang gin-request tugang 20,000 ini ka bags sang NFA rice gikan sa Region 6 sa rin kadungan sa pagbisita sa Regional Director diri sa bahin sa Negros Occidental. Ini nga bagay ang ini nga request agin patigayon ni NFA Manager Epifanio Cosca sa tuyo bilang preparasyon especially hindi lamang sa landman kundi ang mga dugang possibly nga request sa pila ka mga LGU, particular na ang mga nagakinahanglan sang supply sa bugas na binagid atong mga napiktuhan sa bagyo nga may ara pa sa nabilin nga mga buligan nga nagatiner sa ila sining mga paryente himata kagway pa magkabalik sila. Pero yan, sunod rin kay Cosca, kadungan man sa pagbisita diri sang ila Regional Director nagpadulong ini nag-check sa quality sang ila sining stock ka mga bugas kag lakip na sa mga rosira nga dito ginagaling atong 20,000 barang nga ginapamakal sang NFA para hibalawon kag check karon kung maayo man ang kalidad kag resulta sang galing. Now, may harap pagid magluwas ni sang pag-checkar ang Regional Director angon sa ginpatigayon sang NFA nga pag-inspection sa mga baligyan sa bugas sa Gudibarion kung ano ang update sa presyo sa merkado. Tiway man problema. Sulaya kay Cosca, may mga minimal nga pag-increase pero stable ang supply sa merkado sa karon. Yari ang natagpamuno sa NFA Negros Occidental Epifanio Cosca. Nag-inspeksyon siya sa aton nga mga bodega kag naglantaw sa mga qualities ang stocks nga na-procure din sa milling nag-oversee man. Ensure ya lang nga order is na-in-place kag na take into action the preparation of this this preparation sa food security of this. Sa may sang palayag sang tagpamuno sang NFA Negros Occidental. Ang kaaksyon no aksyon at Tayhupon mag-aksyon din ka man sa Pinas. Laputon ka sa amang balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Akson Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod or sa Special Assignments, mga kaaksyon. Sa aton sining nga mga kaaksyon, no? Di Tribayo, mga kaaksyon ginari Presyar na tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harap. Balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, Goblakson magasapol sa federasyon sa mga OFW sa Negros Occidental angot sa sitwasyon sa mga Negrense sa nagluntad nga krisis sa Ukraine kag mayoriya sa mga Negros officials magaperma sang manifesto of suporta sa BBM Sara. Yaring kaundan sa report ni aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Magpakiangot si Negros Occidental Governor Bong Lacson sakay Salvacion Sally Barrios amo sa ang presidente ang Federation sa mga overseas Filipino workers dari sa Negros Occidental may kantara sa kunano ang mahimo sa gobyerno provincial o kapabulig sa gobyerno provincial sa mga Negrosanon nga ato dito nagatener o kung nagatrabaho sa Ukraine. Hindi bangod nga amat-amat nga nagalala to ang krisis ag ginakabalak ang base kon may ara sang matabo nga daw ala gera action Rex now hambal ni Lacson sige kag area naka-set up na ang hotline OFW hotline diri sa provincial capital all the time na riya no open na di sa office hours bisan nga wala pa sang nagluntad nga krisis pareho sering dito sa may Ukraine. So ang sabahin naman sang mga resulta sang pagsinapol nila nga duha ni Barrios pabaluan sa masurot nga mga inadlaw basi palang may ara sang Negrense or pamilya sa mga Negrosanon na luyag maghingyo sang bulig sang provincial government bukas no ang ato sa nga probinsya pagatan ay sang bulig. Ari si Governor Bong Lacson angot suri. You know, we already have our OFWs is very vibrant here in Negros Occidental. We have a leader in Ma'am Sally Barrios who has been very helpful, who has been connecting the province with the OFWs. I just can coordinate with Ms. Barrios with regards to this latest potential crisis in Ukraine. No, Ms. Barrios is a former OFW who is now like the head of the OFWs here in Negros Occidental. Nabaluan nga ang Philippine Embassy nagpadala naman sang team no dito sa bahin sang Ukraine kag nagaangot na magani sa Ukrainian authority gutong asikasohon ang repatriation sa sinaman nga mga OFWs nga luyag mag-avail sang voluntary repatriation program sang gobyerno sang Pilipinas. Sa ibang balita halos sipot gid no majority gid sang mga Negros Occidental public officials ang nagatambong sa meeting sang BBM Sara nga grupo sa isa ka hotel diri sa may syudad sang Bacolod no isip-isip action Rex mga 27 mga local chief executives o kon mayors ang ara kita ila sa nga presensya pero ang balantayan diri kung bala ini sila ang magapermagid sang ginasiling manifesto of support at tandem nga Bongbong Marcos kag Sara Duterte oras akong pila ka oras antes ang patigayonon
Grand Rally sa dito sa may reclamation area siyudad sang Bacolod. Sumonggid may ara sang pagsinapol closed door nga ginapatigayon meeting with sugar planters no sa isa ka hotel dere sa may siyudad sang Bacolod. Ara man ang presensya ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo ngati ang suportan niya para man sa BBM Sara nga tandem. Ang ka-aksyon yung gikan sa Capitolio Action Malong Herubaya. Mga ka-aksyon sa Dinkaban sa Pinas, labuton ka sa Amon Balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Daligid lang mga kaaksyon kaya rin ng DZRH Manila upod kay former Senator Alan Peter Cayetano. Mga kaaksyon sa interview sining adlaw, no? Ngayon, ang two-term senator at naging Speaker of the House. Alamin natin kung gaano kainit naman ang kampanya. Kaliwat kanan po ang political gimmicks sa mga kandidato ngayon at hirap naman ang mga botante na alamin yung kanilang mga programa at mga plataforma. Kaya siguro po, maitanong natin kay Speaker Alan Peter Cayetano, kay Senator, ano ba pwedeng gawin para mahikayat ang mga kandidato na mag-participate ho sa mga debate? Senator Alan, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Angelo, at sa lahat ng ating mga kababayan. Good morning po. Oo. Mabuti kayo, available kayo for mga interview kahit ganito kaaga. Yung ibang presidential, hindi. Kaya yung iba, sa lato tayo sa kaalaman. Okay, anyway, paano ho kukumbinsihin ang mga ito na humarap po sa mga debate? Siguro, first of all, Angelo, i-emphasize ko lang gaano ka-importante yung interview sa media, yung forum at debate, di ba? Sa atin, halos hindi naman tayo nasusupresa na kung sino man nanalo kasi may mga surveys. Pero hindi ba nasusupresa tayo pag nanalo na, ba't niya inappoint yung mga to? Bakit ganito ang stand niya ganito? Bakit ganito pala yung kandidatong yan, no? Kasi nga, hindi naman natin nakikilala ng husto, hindi natin alam yung plataforma at yung train of thought niya, di ba? Pero kapag china-challenge mo yan sa isang debate, sa isang forum, sa isang interview na no holds barred. So sa akin, simple lang solusyon eh. Kung titignan mo, ang dahilan nila parati sa pag hindi pag-attend, dalawa lang eh. One, yung schedule nila. At number two, hindi sila payag sa moderator dahil bias daw laban sa kanila. So, gayahin natin yung ginagawa sa Amerika. Sa Amerika, ang COMELEC ay convener lang. Siya lang ang magpapamiting. Lahat ng kandidato may isang representative. Sila ng mga representative ang magde-decide kailan, ano yung rules nung debate. So pag may umayaw pa doon, alam na natin ay magdebate lang talaga ng kandidatong yon, di ba? Pero sa akin, Angelo, tanggalin natin yung mga dahilan nila. Oo. Are we that mature para tanggapin yung sistema na ginagawa sa Amerika? Well, I think we have to continue to challenge the candidates eh. Kasi right now, too many, tanggap na lang. But too many, parang excuse nyo lang yan eh. Ayaw nyo lang magharap-harap, ayaw nyo mag one-on-one. Di tanggalin natin yung excuse, di ba, na halimbawa sa DZRH, di ba, ang daming nag-attend o lahat ata. Di kung ayaw nila kay Angelo, di kay lakay sila. Kung ayaw, di marami naman kayong host, di ba? Pero sa ngayon kasi, yun nga, may isang debate, nandun yung ibang kandidato, wala naman yung iba. Sa kabilang debate, nandun naman sila. Paano naman ang tinatakbo nila? Kaya hirap na, no? There's no way to compel them, no? There's no way to compel them kasi wala naman tayong disqualification clause. Pero sa ibang bansa kasi, pag hindi nag-appear, bumabaksak talaga ang boto niya. Pero sa atin kasi, minsan less controversy, more motherhood statements, more votes. Kaya pag lamang na, medyo umiiwas na magdebate. And it's understandable naman, Angelo, di ba? Kasi gusto manalo. But ang point, wag natin iso-surprise ang tao na nagulat, binoto ka, hindi pala yun ang stand mo sa mga issues. Tsaka kadalasan din, yung mga ipinangako sa panahon ng kampanya, hindi rin naman sinusunod. Naalala. Isa pa yun. Very simple example, Angelo, no?
45% ng ating barangays walang barangay health center. 18,000 barangays yon. 2 years na nating sinasabing pandemic, unahin natin yon. Pero ni isang kandidato ba may narinig ka na nagsabing gagawin ko yan in 3 years or gagawin ko in 6 years? And paano? Pinakamadali dyan yung pera eh. Ang mahirap dyan yung doktor. Paano mo mapapagraduate? Correct. Diba? So that's an example. Pag walang mga debate, madaling sabihin. Pag ako nanalo, madaming health center, maraming ospital. Ngayon, ang nangyayari, maniwala ka na lang o hindi. Pero pag may debate, pwede mo i-challenge yon. Okay. Maganda yan. Binibigyan nyo sila ng pointers. Ano bang ginawa nyo sa Taguig? Ano yung ginawa nyo sa Taguig? Yan ba pwedeng i-replicate sa mga probinsya? Well, ang ginawa kasi namin Angelo, we consulted experts di ba? So, nung bago akong congressman, inabot ko pa yung health secretary ni President Ramos, si Secretary Rodica. Siya nagsabi, Alan, magandang ospital. Pero ang kailangan ng tao, health center, kasi doon nagsisimula. From birth, yung mga bakuna, etc. So, inayos namin lahat ng health center. We only have 28 barangays, but we have 31 barangay health centers with laboratories. Then, ang problema, yung emergency room parating puno na hindi naman lahat kailangan sa ospital. So, we opened 3 super health centers na 24 hours na kaya yung ilang emergency cases. No? Then, napansin namin, ang karamihan na pumipila sa health center, gamot. So, ang ginawa po namin, nag-house-to-house survey kami. So, lahat ng may diabetes, high blood, hika, sa bahay na namin dinideliver yung kanilang gamot para hindi na sila pumila sa health center. Diba? But this was a process, Angelo. Hindi to one idea at one day. No? It took many people sa health sector, barangay health workers, yung mayor, yung DSWD, national, to come up with the programs na in-integrate. Diba? Pero then it built up on its own. Kasi pag happy ang tao sa sistema mo, sila na rin ang nagpro-propose. In fact, may 2 barangay kami bago nung pandemic, 6 p.m. to 6 a.m. Pag tumawag ka, yung doktor ang pupunta sa bahay mo. Wow. Hindi ikaw ang pupunta. Saan kayo kumuha ng doktor? Nagkulang na kami ng doktor nung nag-pandemic na. No? Saan kayo kumukuha ng doktor? At that time, consultants na. So kulang na rin yung item, pero allowed kumuha. So right now, may scholarship program kami. So kulang pa rin in the next few years, especially with the pandemic. But ganun din sa ating bansa, di ba? If we don't plan it, we will not have enough medical personnel. Isipin niyo po, 18,000 barangays. So ang sinasabi ngayon, hindi naman lahat kailangan doktor yung nandun. Pero alam mo, may statistics, although this is a little bit old na, but 4 out of 10 Filipinos daw namamatay pa rin na hindi nakakakita ng doktor. So isn't that so sad, di ba? Yung mamatay sa gutom at hindi nakakita ng doktor, hindi na siguro yan yung Pilipinas na kilala natin na Angelo, di ba? Ay, sus, may kaya ang dami talagang kailangang remedyohan pa. Speaker, Thursday, bukas yata may hearing para doon sa Isabong. Makakasama ba kayo doon sa investigasyon? Well, sobra ako nagpapasalamat kay Senator Bato de la Rosa na nagpatawag. Hindi po ako member pa ng Senate ngayon, di ba, sa House pa. At although naging advocate tayo niyan, siguro I'll just send his office some information. But I'm hoping na they can dig into this, Angelo, kasi dumadami yung balita talaga ng mga armed people na naniningil at ngayon naman yung mga missing. Unang-una, hindi naman dapat magkautang yung mga nag-iisabong dahil dapat kung ilan lang yung laman ng GCash or kung ano man gamitin mo, hanggang dun lang. Correct. So bakit umabot ng 1 milyon, 1 milyon at bakit may mga balita nga na pinupuntahan sa bahay o armado at tinatakot yung pamilya na magbayad. So may nadidevelop na mga sindikato talaga dito. Hindi, kayo naman, pwede naman kayong magtungo sa Senado as a lawmaker. Ano, ha? Maganda kasi yung mga inputs na pwede hunin yung i-share sa kanila. Although, sabi niya nga, magpapadala na kayo ng representative or mga questions or information kay Senator Bato. Yes. Actually, nakahanda si Senator P at si Senator Joel nung sa franchise hearing sa Senate. Pero ang ginawa nila is technical working group tapos biglang pinasok nung last day nung session. So at least ngayon may opportunity na. Kasi alam mo, Angelo, never humarap ang mga operator nito at even yung mga tanong sa PAGCOR mabababaw pa eh. So I'm not pointing fingers at anyone at this point in time. I know this is new. Pero it's really a problem. I mean, kayo dyan sa radyo, diba? Na
kukuha nyo naman yung reports all over the country sa mga problemang dinudulot. Anyway, sige, good luck Sen, and sana nga magkaroon ng linaw doon sa mga missing na mga sabungay. In the meantime, ingat po and good luck, Senator. Good morning po. Mabuhay po kayo. God bless po. Si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras, 12:53 mga kaaksyon. Dari kita na may tisiko lang balang imo sining galawas ang vitamin Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan. Aksyon na standbayan ay sa balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo kag ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO plus ang aton sining nga mga out of town reporters. Pagkatapos lamang sini Ayos, sige manamyaw tanay kay Gian Resisyo, may lang pagpamati Gian, sa kay Diding Alojamento, sa kay Remark Toreno, dira sa DSB, may lang pagpamati Remark Torino, kag sa kay Crizel May Imulaga Abasulo, no? Abasulo. May lang pagpamati dira sa Barangay Robles, La Castillana. Thank you, Gid. Salamat, Gid Crizel May Imulaga Abasulo, no? And sa kay Virgo September, Jocelyn Libon Dispoho, Merly Gonzaga, may lang pag-monitor, no? Jolie Militado Patrimonio, salamat, Gid. Thank you, Gid, Jolie Militado Patrimonio. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? No, anyway, salamat, Gid. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay mahatagtapila ka mga commercials kay Jory ni Pumusino. May lang pamati, no? Inday Blaza, may lang
monitor. Sige, daligid lang mga kaksyon na sanbayanay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Apisyar na tayo, apisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 11 ng aton oras kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba. Mapanukpo kita lone survivor sa ambus bala sa barangay Palampas sa syudad sa San Carlos na istorya na ng sang mga kapulisan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sanok po, Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa tubtub karon blanco sa gihapon ang San Carlos City PNP sa mga suspect responsable sa pag-ambush ning apat ka mga persona tinalikdan nga Domingo sa barangay Palampas sa syudad sa San Carlos. Sunod din kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang spokesperson sa San Carlos City Police Station, na istorya na ni Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon, ining si Renante Chu, umuni ang lone survivor sa ambush
sa diin suno sa iya kag sa madumduman lamang ni Chu Action Rex nga samtang sakay sila sa salakyan padulong kuntani sa Bulangan may mga armado nga mga persona ang nagbalabag sa ila sining sa alagyan sang ila salakyan kag gulpi lamang ginpaarakan luthang gamit ining M16 rifle. Dugang pagida diri ni Aurita ti kay komo hindi pa fully recovered ining si Chu kag limitano gid lamang ang iya sining statement panggin pahayag sini Action Rex nga ang ining mga perpetrators sakay man sa gray nga salakyan but as to sa sahe o kunano nga klase sang salakyan wala diriya mahibaluan pa. And as to the motive naman Action Rex, duha ka mga angles ang ginalantaw karon kag ginausisa sang mga kapulisan. Number 1, illegal drugs. Ikaduha, ang pagpamulang. Ari ang pahayag ni Lieutenant Aurita. The only update nga mahatag ko is that ang biktima, lone survivor naton, ara subong sa City Hospital, nakadtuan na kag naistorya na ni Hepe upod ang aton nga mga investigador. Kag dito limitado lang ang iyang nahambal considering may mga aparato pa ini siya nga nagakabit sa iyang lawas. The only thing nga nahambal niya sa aton team that padtong Domingo samtang kapakadto ini sila dito sa may barangay Palampas para magbulang kundi natabo ang insidente, may mga individual nga nagharang sa ila kag ginatiro na sila. Sang ginatiro na kuno sila, wala na siya kakilala kag wala na siya kakita sa mga masunod pa nga hitabo kay nag-cover up na lang siya sa iya nga kaugalingon. According sa iya, hindi niya kilala gito ang mga individual. You have made mention ni salakyan sa mga perpetrators. Ano ni siya nga klase sa salakyan? The only thing nga nahambal niya lang is color gray nga salakyan. As to kung ano nga klase, kag kung ano nga brand sa salakyan, wala siya may nahambal. Anong posibilidad? Gindagas kali sila, ma'am? According sa aton nga lone survivor, samtang napakadto sila, gulpi lang may mga individual nga nag-abot dito sa tubang nila kag tiro na sila. In preparahan na ganit niya sila, ma'am? Yes. As to the motive? As to the motive, hindi pa gid naton gid ma-conclude kung ano gid ang pinakamotibo. But there are anggol nga ginatan-aw sa Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kamanyo bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo. Matapos ang balita sa Nokpo, kaduantang BCPO no? Sa Bacolod City Police Office. Maki-update ta kay aksyon Eric Magbanwa kay isa ka bangkayo na sapuan sa Barangay Banago. Kaina sang aga, ti ginalantaw, posible wala sang foul play, kag ginatake lang ni sa balatian ng biktima. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Action Rex, to be exact, Miyerkules na, no? Sa masunod nga simana, no? Ati oy, Merkulis sa dasun simana, ti March 2 na ina. Dara at makabawi-bawi, no? Kabawi-bawi na sa Lunes niya. Lunes, sobra kami mo. Lunes, pag ginawaan na ng iba na ita, kay bulo ka budlay mong suma, ka maglista ka papanulod sa Supremong. Gani man. Merkulis na lang abi. Te, may arata na? Pansi, pwede kay Marne. Ayo di purma. Hindi amo. Pansihin na kita sigurado Sabi ko na yun sa sa Merkulis. imo, dabla. Wala gini kayo may preparasyon ta. Okay. Oh. Sabi ko sa imo, naglikinday man Kasi Marne, kasi kung daw sigurado na pwede na ma-advansihan, no? Ate, depende sa istorya. Oo, istoryahan lang. Kaya pas mo na si Marne, istoryahon. May pusong mamon mo na, no? Kaya hindi mo na... Ayo di purma. Hindi mo na mabudlay palapitan. Pero mabudlay ganitan. Ayo di purma. Depende sa istorya, eh.
Ayo. Amo na ang tirada, no? Oh. Ang tupagod gani niya ba? Salamat, gid, no? Gani man. Makalampuwas sa semana niya, makagulugin hawa na Oh, kita na, no? March, April naman dayon. Oo, Mga ba? hinangat kiling Kwaresma, no? Ang Kurisma to sa Abril, no? April? April, oo. April 14 to 16 lang mo daw na. Ito dura na makabawi, lawig pawayway. Nga, mapataltal ka. Ayo di purma. Sakit, mapasaan na lang ko, anay krus, ha? Di ko ba-tile kay basib na kung sakit-sakit ba na yaw? Sabi ko mapataltal ka. Amo na ng tirada, no? Di at least makayom-yom na tas niya. Gani. Sang Mayo, kasi sa semana, makakuha na ta. Bisa na, no nga pag-yuhum ta, okay lang ah. Oo, Bisa importante na, na wala no, pag yuhumay da. Importante wala ta COVID, no? Laban eh. Amo na tirada, no? Hindi ya COVID ang sa aton, lambid. Ayo di purma. Kalambid kita kaya. Hindi COVID, kundi lambid ah. Sige. Ayos. Kaya ano ring bangkay ni? Tiwag gini actually, na-interview tagin bago lagin si Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa station number 3 kag so far daw sa ila ini siya pa po siya dito kay na daw wala man sila sa manakitaan nga foul play sa kapatayon ni John Michael Corsino, 37 anyos, soltero, sang Purok, Lawayan, Baybay, Barangay Banago. Kay daway man sa Pinas nga nakitaan ang kapulisan naton, way man sa struggle sa parts sang napatay, purely nga nasa puwan ini siya sang bata ay kinasang aga nga wala na nagaginhawa aksyon na Rex. Kaga posible sa terms sang ato katigulangan, posible ginbangungot ini aksyon Rex, no? Ari si Captain Vargas sa interview sa Action Radio. So may nasapuan kita nga patay sa barangay Banago, no? Nasapuan din sa iya nga pamilya nga wala na siyang kabuhi, ka ginapatihan lang nga hindi siya naging bangungot sang kagabi. Anong pagkasapo sa bangkay? Anong pastada, ma'am? Nasapuan na siya sa iya nga pamilya nga wala na siyang kaginhawa. Nasapuan na sa iya nga bata nga 9 years old nga wala na siya kaginhawa. Ano ma'am, ebalatian siya prior sinasapuan? Wala man. Wala man naka-mentionar ang pamilya nga may ginasupreher ini siya nga balatian prior sa iya kamatayon. Ano gisa oras sa sapuan isang bata, ya ma'am? 7:30 in the morning. Ano ang plano mo ni ma'am? Ipatopsy ang bangkay? Why naman kay according man sa pamilya, natural man lang ang kamatayon sa ilang himata kung wala man sila sa mga ginasuspiktuhan nga may foul play nga natabo. Ang bangkay sa bumam din ni ma'am? Pagkakuwao na siyang punerarya. Action next si Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sang Police Station number 3. Ang inyong kakson sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbano Nagasiling. Mga kakson sa di ka mga bayan sang Pinas, labuton ka sa balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa. Daligid lang ha sa mga kaksyon ta, out of town, dugay-dugay, salyadahon ta, pero diri kita anay ho, sa life extinction na vitamin D3. No? Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Unahon tanay balita sa siyudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa sining palayag sang hepe sang Cadiz City PNP, si Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Klaro yan yung ang mga armas blang nadala sa Comelec Ganba, no?
kag iban pang mga balita, no? Daligid lang kay si Action Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, amo ang aton sini nga pasaysayon sini mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, matapos kang gidakop ang isa ka persona nga nagmaoy kanakuhaan sang kutsilyo sa bahinsang barangay Tiglawigan proper sa Singa Ciudad. Ining si Jason Sayam, ikatalan, 44 anyos edad, may asawa kag isa ka mangingisda residente sa Porclubi sa amuman nga barangay. In specific ni Police Lieutenant Colonel Hillian Dispi ang mga armas nga nalakip sa Communican Man. So sa iya nga kung ini nga mga armas ang nakuha during sa ila sila nga pagresponde, ang matabo nga si i-file na ang kaso, kag ang kaso nga ini may kalakip gid sa pagbelar sa nga Communican Man. So sa iya ini ang nakuha ang armas during sa ila sila nga responde kagamuman ang iya ginarimahin sa mga pumuluyo sa siyudad sang Cadiz kung may ara gid man nga mga makuhaan man sang armas nga mga patalom. Sa Maui dito din pag-abot ang tropa dito dito kag na abtansya, no, may armas pina mga gindakop man kay incorrection man gyapon sa Communican ban ini dala ini mga deadly weapon, no, ay binang kutsilyo, mga kitchen knife or whatsoever nga mga pointed instrument, dala na ini sa Communican ban. Klaro man niya nga dalaman ang buga nga sa diin ka upod na ang mga airgun nga kung ina madakpan kalakip sa Communican ban. Lakip sini naga-remind na lang si Police Lieutenant Colonel Hillian Dispi nga kung tani ini ang hindi na pag himuon sa pila ka mga kandisinyos ang pagdala sa mga armas patalom, ila binagenda sa mga dalanon kung sila ang nagapatrolya kag hindi magamit sa kung anuman nga mga armas sa tion nga may ara nga kontra o konkomusyon. Kaya ilang nga ginakapanyan tungod sang Communican ban. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ito sa Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluhantang balita gikan sa unang distrito sang aton sining probinsya. Upod kay Aksyon Nelson Patinio in charge sa Resbacuna Kids Balaho, nagpanawagan sa mga ginikanan nga nagpangidaro ning kabataan nila 5 to 11 years old nga magpabakuna na. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Action Nelson. Action Rex, sa sulod sang apat na kaadlaw nga vaccination rollout sa Resbacuna Kids sa mga bata nga nag-edad 5 to 11 ka tuig nga ginapatigayon diri sa Calatrava Evacuation Center. Ang Calatrava Rural Health Center ang nagahingyo sa mga ginikanan na pabakunahan na ang ila sini nga mga anak. Ini ang sangto naman sa ginapahayag ni Dr. Mark Alan Risaga in charge sang vaccination program sa Banwa, nagapaybalo sa tanan na mga ginikanan na magpadayon sa gihapon ang ila sini Resbacuna Kids. Sa tanan nga may edad 5-11, gina-encourage ang tanan nga magpabakuna. Sugod na kami everyday, diri lang sa atong evacuation center sa Calatrava, madala lang sa birth certificate, nag-ID sa parents. Kung hindi parents ang mukun, may ilang certification sa barangay nga sila ang guardian. Ang pahayag ni Dr. Alan Mark Risaga in charge sang vaccination program sang Banwa. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa amang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Nelson Patinio. Kadtuan ta naman ang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa Dakbanwa sang Silay. May ara bag-ong Deputy Chief of Police kuno sa among Dakbanwa.
Yaring kaunta sa report ni Action Arlo Ticar. Action Arlo. Action Rex, ang Silay City Police Station ang may-ara na sa karon bag-o nga nagasumer nga Deputy Chief of Police sa persona ni Police Major Hubito P. Bose, ang anay Chief of Police ng Manapla Municipal Police Station. Kag siya ang formal na nga nagasumer sa iya palangakuan sabtong nagrigad nga Lunes nga adlaw. Si Police Major Hubito Bose ang nagbulos ang palangakuan ni anay Deputy Chief of Police Police Lieutenant Gilmore Cuare, ka Police Lieutenant Hani Labaro, nga Deputy Chief of Police for Operations, samtang si Police Lieutenant Gilmore Cuare, ang anay Deputy Chief of Police for Administration sang Silay City PNP. Si Police Lieutenant Cuare ang na-assign sa karon bilang Investigation Officer sang Administration Department, samtang si Police Lieutenant Labaro ang na-assign bilang Operation Officer sang SWAT o kun Operation Officer kag SWAT Team Leader. Diin ini agin kakibot sa mga pumuluyo lakip na ang inyo siningalagad. Sa matandaan nga si anay Deputy Chief of Police Labaro kag anay Deputy Chief of Police Cuare amo ang nagapatigayon sang serye sa mga buy-bust operation sang Silay nga kung sa diin ang halos nagkaladakpan nga mga sospitsado ang napasakaan sang kaso sa korte kag sa karon na panglupot na sa karusel. Si Police Lieutenant Gilmore Cuare kag Police Lieutenant Hani Labaro amo ang sama-sami nag-feed sa mga information sa inyo siningalagad lakip na sa ibang mga katapo sang media diri sa probinsya sang Negros Occidental. Report nagikan sa siyudad sang Silay. Reporting live from Talisay City Police Station, this is Action Arlo Ticar reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Action Arlo Ticar. Makabulig sa constipation. Balukang constipation isa Pressure na tayo, pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget over. kay Mr. Ronnie Mananghaya. Ari na di si Ronnie Gliho from Hope, Saudi Arabia. Ari na siya sa syudad sang Bacolod. Si Mr. Ronnie T. Mananghaya. Welcome back, sir. Kag mayong hapon ng da sa imo. No? Thank you, gida. Sige, daligid lang kay matagta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pressure na tayo, pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Balita una sa tapos. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian